Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes pitsa 21 na bulan sang Enero tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyo nga aton daydayon karon nga aga. Si Health Secretary siling ni Francisco Duque nya Baloca, ini si Acosta may kinamatarong nga hindi magpabakuna. Puerte, no? Samtang kumilik nagsugod na sa pag-imprinta opisyal nga baluta para sa eleksyon karon nga tuig. Ang mga mangingisda ga kuriit ang gobyerno ga plano nga mag-import 60,000 ka tonelada sang isda. Kung sa bagay, abierto kuno sa review kag suhestyon ang Department of Transportation sa No Box, No Ride policy. Ining aton mga balita kag isyu idulong sa aton sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40, na-intriga lang ako sining palayag ni Health Secretary Francisco Duque kahapon. Kundi inarangkada ni Senador Franklin Drilon, ini si Public Attorney's Office o Kunpao Chief Persida Acosta kay hindi magpabakuna. Siling ni Senador Franklin Drilon daw tampa ini sa gobyerno. Bangod opisyal siya, kag wala siya nagpabakuna. Sus, gulpi lang automatic sabat na yon. Si Francisco Duque, ang aton tiglikom sang ikaayong lawas. Suno saya, niya kinamatarong na ya, niya kusta kung hindi siya magpabakuna. Makailintriga ini, kay kung ang iban niya nga hindi magpabakuna dakpon. Ang iban nga wala makapabakuna, hindi pagpasakyon. Samtang, kung opisyal gani, kag kung may kwarta, may kinamatarong. Ining mga imol ni, nga wala pa makapabakuna, wala gali sila iya kinamatarong. Ang kwartahan na kag opisyal sang gobyerno, ang may kinamatarong. Linibo nga hindi makapasakay sa lakyan kay wala makapabakuna, wala na sila kinamatarong. Si Acostaya may kinamatarong. Kay abogada, kag may kwarta, ining mga imol, wala ya kinamatarong. Kay imol. Amo na bla? Hindi ka pagpasakyon. Samtang ang iba niya, wala matagasiling nga malain nga magmanggad ka, nga damo kaya sa lakyan, tinis laya. Ginpaparahan nyo? Pagusto lang sila gwa pasulod lagaw, kay pribado, kay may salakyan sila, samtang kung imol kaya, hindi ka pasakyon, kaya hindi ka bakunado, nga ang tanan nga gasakay sa pribado nga salakyan, bakunado na. Tadi kung parehos paparahan tatanan, kag pamakuton kung may vaccination card, daw hindi nakakasaho kining nagakatabo subong. Daw kalain ba tiyago, no? Gali kay imol kami ya, wala ya kami kinamatarong. Si Acosta ya kay abogada kag ara sa pao, kinamatarong niya nga hindi magpabakuna. Ay, ano ini? Ang double standard naga-exist kihapon. Dulo di malas lang kita kay natao tanga imol.
Kay kung tani kung manggaran kita, may kinamatarong kita, bisan hindi magpabakuna. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, Lasai, 43. Mabalik kami pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kang mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so kinaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre
sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Time las 6:49. Ginimprinta na ang mga baluta. Tudo ang seguridad sa National Printing nga Opisina. Luwas sa mga organic na empleyado sang Comelec, security personnel, may araman, timbang militar, police, Bureau of Fire personnel, kag iban pagid nga ahensya, agod sigurohon ang printing nga opisina durante nga gina-imprinta ang mga baluta. Importante ini, man ang tao gadua-dua, base balakon sa imprinta pa lang, may hukos-pukos na. Tiyan mo na nga portigid ang ila sini seguridad, gintakdan sang CCTV camera, gin-install gid para nga i-monitor 24 oras. Wala sa makasulod sa among area. Kon ara makasulod nga mga personnel kinahanglan, hindi magdala sang mga mobile phones kag camera. Puwerte ka strikto. COVID-19 protocol gin athagman sa National Printing nga Opisina. Ang mga standby personnel kinahanglan nga tanan kamo libre sa kagaw. Puwerte ka strikto, no? Kaya mo na ang tao kagantanan nga mga kandidato dira gatuon ang ila sini karon igtalupangod. Tapos may ara total nga 150 shifting adlaw kagabi nga mga worker assign para sa ballot printing. 700 ka ballot verification personnel ang mga trabaho, duaman ka shifting kag isa kagatos ka job order para sa ballot quarantine. Portea, grabe ang ila sini pagbantay sa mga pag-imprinta sang baluta. Mga 1.3 bilyones ka mga baluta ang iimprinta. Ini para ipabalo sa publiko nga bantay sirado ang pag-imprinta sang baluta kag wala sang anuman nga kalamalamahan nga magaluntad. Kaya tanan nga politiko ang tutok nila sa pag-imprinta sang baluta. May mga malisyoso gani niya base kung ang pag-imprinta may ngala nga daan daw layo mangguro. Action Radio Philippine Standard Time las 6:51. Mabalik kami pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Standard time lasay 57, isingit ko lang ni makadali
ang Department of Agriculture ga plano nga mag-import 60,000 katonelada sang isda ni mga galunggong kaga makirel bala. Ang pag-import magbaha sa merkado mabarato. Ambot silingon ng publiko enjoy kay baratong isda. Pero disgrasya naman ang aton mga mangingisda. Magsarurot ang presyo kundi mabarato man niya ang produkto naton nga isda nga ginakwa sa aton lokal nga mga mangingisda. Ang punto ko, bisan mahal jutay kung ang makaganansya Pinoy. Amo nang buot ko silingon. Sang sa gastuhan ta dolyar nga ibakal sang isda dito sa pungsod China nga wala kasiguruhan nga inang isda nga gin-import kag baklo naton halin man posible sa dira sa West Philippine Sea nga gina-akupar sang China kag gina-claim naton nga aton. Aton na dagat pangisdaan nila sa moderno nga pangisda pagkatapos ang isda nga makuha ibaligya sa pungsod Pilipinas baklon ta dolyar daw hindi amo no anong nagakatabo man ato na ibalik sa aton may presyo na kung sa mga tigulang pa gingisa kita sa aton kaugalingon nga mantika ay puwerte ho amo nang siling ko amo maamo man sa bugas bala import kay mo kundi mangunguma patay nahila kita ay magbakal mahal maayo na lang mahal jutay nga ang makaganansya Pinoy sang sa ipilak tatong dolyar ta sa pungsod China pagkatapos tampukan ta sang isda ang merkado sarurot ang presyo patay ang aton sini mangingisda pati na ang naganegosyo sang isda ang malain pa kay ang isda basigin kuha man sa lugar sa diin gina-claim naton nga aton ay kalainon aton na gin baligya pa sa aton aton na produkto aba, gin-import. Nagkadto sa China, ginbalik sa Pilipinas, ang dolyar ta, gintaban pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay, 59. Mabalik kami pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organization, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga paslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching, agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pagsiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang mga continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong.
ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat La City 3, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.